Nagpangayo sang pasaylo ang head coach ng Ateneo Blue Eagles nga si Tab Baldwin. Kasunod sang trahedya nga ginkamatay sang duha ka Ateneo basketball players nga sanday Rene Baterbonia kag Divine Adili. Sa labing unang tion matapos ang drowning incident, nagpaguwa si Baldwin sa iyang statement. Sa coach tuman man ang iyang kasubo bangud sa trahedya. Ginako ni Baldwin nga napaslawan sa iyang responsibilidad bilang leader, coach kag bisan bilang abyan sa iyang mga atleta. Nabaluan nga antes sila nga magpagawa sang video statement, naghingyo anay ang Ateneo kay Baldwin nga hindi magpagawa sang public statement samtang padayon pa ang investigasyon sa trahedya. Masobra naman sa 163 ka mga faculty members sang universidad ang nagpanawagan sa school administration nga mangin transparent kag accountable kasunod sang insidente. Gin-question sang faculty members kung ginsunod bala ang university regulations kag due process sa aktibidad kag kung may safety measures bala kaangot sa paglangoy sa dagat. As a coach, I lost my boys too. Never again would I be able to help them develop into the basketball player they wanted to be, to help them grow into the young man that they promised that they could be. But that's insignificant compared to what you families are experiencing. As a coach, we are entrusted with the growth of our basketball players. Ang kabain sang gin-release nga video statement ni Ateneo Blue Eagles coach Tab Baldwin.